Serbisyo Publiko. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga empleyado sa siyudad sang Bacolod makabaton sang dugang nga 30,000 pesos nga bonus. Mga security guards sang Luminag na imbestigahan sang kapulisan kasunod sa nagluntad nga shooting incident. Sa balita nasyonal, pag-usar sang turutot ginadumili sang DOH sa pagselebrar sang holiday season. Paggamit sang marijuana sa Pilipinas nagapabilin nga delikado. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Desyembre 11, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Nalipay man mag... Okay. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, happy Friday, good Action Boy, no? Thanks God, it's Black Friday. Nga Black ka man. na black man ko eh. It's navy blue. Navy blue na siya? Yes. Okay. Diba? Do black man pagtanaw ko di sa tawon. likod sa Christmas tree, abi ko black. Na colorblind ka, Action Boy. Pero it's okay lang na. Sa aton yung mga ka-action, yung nag-upod sa aton subong nga aga, i-greet na sila Black Action Boy. Kay Earl, good morning. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado. Good morning man, Efraim Aruz. Good morning. Kay Ramil Doray Infante. Kay Sugar Spices Alba Honeybee. Good morning. Kay Rizali. Hello, good morning. Pre, tamyaw sa best friend niya kuno nga si Tisoy Nerazo. Salamat sa mga help niya sa akon. Morning sa tanan nga taga Bagos City. Okay, Kilala good mo morning. ni Goro? Oo, kumari ko gani. Kumari Ngala ko. ko nga ginpreya ka kay. Ito sa Malaysia. Okay. Sige. Kay Steve Ramos, good morning man. Helmond Garbanzos, good morning. Clear signal nyo di kaayo sa Bahia, Brazil, Salvador. God bless us all. Sige, Action Boy, go. Sige, dali lang kita. Sakay Alex Montesa, of course, mayong aga. Homa Lumena. Kay R.R. Muntua Rehinio. May kuha naman ni siya, may poem naman ni siya. Sa pagsugod sa adlaw ngayon ni Aksyon Radio, nagawangal na sa ere. Aksyon Boy, Aksyon Dorel, hindi na ko mapakali sa laan na mga balita dungan sa akon mainit nga pagpangape. Gikan diri sa akon News Center sa Alangilan, mga aga sa inyo tanan. Ay, grabe. Good morning sa News Center ni ni R.R. Muntua Rehinio. Siya sa News Center, siya man ang news director. Siya tanan. Siya Siya man ang tanan. station manager. Siya News kompleto. Center manager. Okay. Sige. CEO himamailan later. Pamimailan na siya, Guro. Pahimamailan siya. Sige, halong sa sige. biyahe. Joseph Pacifico, good morning man. Sa may barangay Baliwagan, San Enrique. Janet Ledesma. Kay Michael Joseph Hilado. Always lang ka-monitor sa Handumanan. Happy holiday sa tanan. Lapit na lang. Lapit na lang doon, no? 14 days before Christmas, ha? Dutay na lang. Grabe. Dutay na lang ang pag-angan-angan. Angan-angan na lang yung maabot yun, no? Kahit lapit naman magsugod. Ang ano ganyan, Misa de Gallo. Tawag, sa 16, no? Misa de Gallo. Sa 16, no? Sa kwa na So early ka pa ni mabugta, Action Boy? Siyempre, mga sa Wednesday na next week, no? Wednesday. Judenia Sarmiento, Puig Lazaro, good morning man. Jen Buerom, good morning. Standby na sa mga balita lokal.
Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sang mga balita lokal. Makabaton ang mga empleyado sa siyudad sa Bacolod sang dugang nga 30,000 pesos nga bonus sa masunod nga semana. Ina ang ginalakipan sang 25,000 pesos nga Collective Negotiation Agreement Incentive kag 500 pesos nga Productivity Enhancement Incentive o kon PEI. Sa press release sa siyudad, ginpahayag ni Mayor Villo Lunardia nga ginahatag ang tanan nga benepisyo sa mga empleyado base man sa duha ka mga kondisyon. Una, kung may legal basis, kay kadua, kung may available nga pondo base man sa guidelines ang Malacanang kag Department of Budget and Management. Sa idalom sang budget circular sang DBM, ang duha ka mga bonus ang dapat i-release nga hindi not earlier than December 15, 2020. Sa itong Disyembre 9 nga regular session, ang sangunang palusod ang pasar sa Appropriation Ordinance No. 14 Series of 2020 nga nagapain sang 33 milyones pesos nga grant para sa CNAI. Ang CNAI kag PEI ang separado sa 14th month bonus kag 5,000 pesos nga cash gift nga nabaton sa mga kwalipikadong empleyado sa itong tinalikdan nga bulan. Sentro karon sa investigasyon sa Police Station 7 ang mga security guards ng Green Gold Security Agency na destino sa Lumina Subdivision, Barangay Vista Alegre matapos matabo ang shooting incident kahapon sang kagahon Huwebes. Sulo kay Police Lieutenant Condrado Espino, ang hepe sang Police Station 7, ginsulod sa 4 ka armado nga persona nagabonet ang opisina sang subdivision kag ginkuha ang 38 caliber revolver kag bulletproof vest sang gwardya. Gintiro sa tiil si security guard David Albarquez kag gingapos naman ang upod niya nga si Aldi Granton. Natingala si Espino nga wala sang basiho kon slug sang 45 caliber pistol nga na-recover sa eksena sang insidente. Sa unang alegasyon sang gwardya, armado sang kalibre 45 nga armas lothang ang mga suspect nga nagpalupok sa sulod sang subdivision. Ginapausisa man ni Espino ang report nga may ginkastigo ang mga basurero ang mga gwardya sa nasambit nga lugar. Sulo kay Espino, hindi malayo ang posibilidad nga nagbalos ang ilagin kastigo samtang may posibilidad man nga pangawat ang rason sang insidente bangod ginkuha ang armas kag bulletproof vest sang gwardya. Wala namang ibang witness pa na magsasabi kung ano talaga nangyari, tapos tinitignan natin kung may mga CCTV doon sa area, medyo malayo. Ang nakita lang daw doon is meron daw isang taxi na umikot-ikot ng madaling araw ng 2 a.m. Prior the incident. Detective natin yun. Kabahin sang pahayag ni Police Station 7 Chief Lieutenant Condrado Espino. Nakibot naman si Barangay Vista Alegre, punong barangay Jose Maria Leandro de Leon matapos na ibaluan nga may linok panay sa tunga sa mga ginaligar kawatan kag gwardya sa Lumina Subdivision malas 2:45 kahapon sang kaagahon. Suno kay De Leon, may posibilidad nga ginsulod sa armado nga mga kawatan ng mga lugar matapos makita nga nagalapta na ang mga gamit sa sulod sa opisina sang Homeowners Association kag gintuwa pa ang bulletproof vest sang gwardya. Duha pa ni De Leon, ikaduha ini ka vest nga ginsulod sa mga kawatan ang mga subdivision matapos nibaluan nga wala pa na kompleto ang natapos ang iyas ni kapader. Bangod sila nagaparawagan si De Leon sa mapumuluyo nga bantayan ang ila mga usaran kagilayon nga mag-report sa mga otoridad kung may makita nga presensya sang mga kawatan. Sa iban nga balita lokal, ginarespeto ni Police Captain Leo Estopa, ang hepe sang Police Station 2, ang desisyon sang pamilya Andico nga magpangayo sang bulig sa National Bureau of Investigation o NBI angot sa pagkadula ni Novi Andico pumuluyo sang Barangay 32, siyudad sang Bacolod. Suno kay Estopa, magapada ng ila separadong investigasyon apisar nga nagpangayo sang bulig ang pamilya sa NBI. Disyembre 4 sang nagpa-record sa Police Station 2 ang Iloy sa pagkadula ni Novi Andico. Una
na diri pagpati sang pamilya Andiko nga si Novi ang ginabdak sa tong Nobyembre 19 sang gabi sa 19th Lacson Street, Barangay 5, syudad sang Bacolod kag ginpasakay sa pribado nga salakyan. Suro kay Stopa ginpakita nila ang picture ni Andiko sa witness apang hindi nila makilala. Sa karon may CCTV sila nga lantawon sa lugar nga natabo ang abduction. Nanawagan si Stopa sa makilala ni Andiko nga magkooperar kag magbulig sa investigasyon agod masulbar ang nasambit nga kaso. Ginatutukan naman sa National Bureau of Investigation Bacolod ang anggulo o kung koneksyon angon sa illegal nga droga sa ginaligar abduction sa 28 anyos nga si Novi Andico sa Purok Paglaom, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni NBI Bacolod Agent in Charge Renwa Baldovino, ginkuhaan na sang panaysayon ni Special Investigator William De Arca ang manghod ni Andico nga mo ang may una nga nibaluan sa natabo nga krimen. Duha pa ni Baldovino, may mga impormasyon na impalambot sa NBI angon sa isa ka persona nga malapit kay Andico kag may koneksyon sa isa ka drug group. Sunod pa kay Baldovino, ginaimbestigahan man sa NBI kung abduction o kung kidnapping ang natabo sa biktima. Nobyembre 19, sa magluntad ang ginapatihan pag-abdak kay Andico sa 19th Lacson Street, Barangay 7, siyudad sa Bacolod. Disyembre 5, sa ginkomormar sa pamilya sa interview sa Aksyon Radio, nga ilahi mata ang ginabdak. Kahapon, Disyembre, akong sa naligad nga Disyembre 9, ini sila nagdangop sa NBI Bacolod para maghinyo sang separado nga investigasyon. We will have to investigate kung ano ang circumstances, factual circumstances, and yung possible suspects dun sa pagkawalan ng babae. When we say abduction, it is with lewd design yan. But we're not sure if it's abduction or if it's kidnapping. Si NBI Agent in Charge Renwa Baldovino. Sa dugang balita, lokal na kabunggo sa idalam sang flyover sa Banga Pepsi, Barangay Bata, syudad sang Bacolod, ang isa kay unit sang Ceres bus pasado las 3 kahapon sang hapon Huwebes. Sunod sa traffic investigators ang Police Station 3 nga si Police Staff Sergeant Brian Cordero na andan sang driver sang bus nga gamay nga unit ang ginamaneho sini apang kahapon nga adlaw, dako nga unit ang ginpabiyahe sa iya. Pagpathag ni Cordero ang ginlikuan sang driver amo ang masami alagyan sa mga magagmay nga bus rason kun nga maghimo na andan sang driver nga magliko sa amo nga bahin sang dalan. Nabuka ang bintana sa nawala nga bahin sang bus kag may gupi sa uluhan nga bahin sini. Wala naman sa nasamaran sa amo nga aksidente. Pila surawan isa ka 58 anyos sa inang malabaan dira sa may purok Panggirupay, Barangay Tabaaw, siyudad sa Sagay. Ang biktima ginkilala kay Jaime Mag-Usara samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Mario Gumalas, 55 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga lugar. Sunod sa Sagay PNP, ginpadulungan ni Gumalas si Mag-Usara nga nag-arado sila nagluntad ang lalisay tubtub maging labo sang ni Gumalas si Mag-Usara. Ang biktima ginabulong karon sa Lopez District Farmers Hospital Incorporated sa siyudad sang Sagay. Samtang ining si Gumalas ayan na karon sa kapulisan samtang ginausisa pa ang motibo sang ila sining inaway. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagmarcha ang pila ka mga miyembro sang progresibo nga grupo sa ika-72 nga komemorasyon sa Universal Declaration of Human Rights sa Dalan, Araneta, kag nagtipon sa Bacolod City Public Plaza kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay Clarissa Singson, ang Secretary General sang Karapatan Negros sa idalom sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, nagdangat na sa 92 ang biktima sang extrajudicial killings sa Negros sa 13 diri mga human rights workers ang karapatan samtang ginatus pa ang ginpreso kag ginpasakaan sang mga pato-pato nga kaso. Nagpanawagan man ang ilahanay sang hustisya para kay Zara Alvarez, Attorney Ben Ramos, Toto Patigas kag madamo pa nga iban kag hilwayon ang mga political prisoner. 72nd year no sang commemoration naton sa declaration sa Universal Declaration of Human Rights, kinapalawagan gyapon naton ang hustisya sa tanan nga biktima sang paglapas sang tawhano na kinamatarong, labi na gid ang papangita naton sang hustisya sa tanan nga biktima sang pagpamatay no sa isla sang Negros. Kabahin sang pahayag ni Karapatan Negros Secretary General Clarissa Singson. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon,
ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Sige, good morning kita liwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Sa kay Jade Villegas Duran, kapi-kapita, may aga sa inyo nga duwa action Tito Boy, kag action Guapa Dorel. Mga taga Kalumanggan sila. Bago. RR Montua Rehinio, prod black ko na lang taon sa Ilaya sa monitor. Gani man. Sige lang, okay lang na. So, hindi magid ko kuha na, no? Edsil Del Mar, the very best beautiful station in Cebu that gives accurate, relevant information. Sa Cebu, pero siya dis na sa aton nga pamati, no? Dahil sa sitio Kamansi, Mabolo, Cebu City. Shout out ako sa Singles for Christ, Central 1A, Mabolo, locking in 24/7 forever. Ay, sir. Bello Ryan, sakay Jane Baile. Ay, Jane, good morning dira sa imo. Good morning kuno sa aton Action Doors, kag Merry Christmas. Amo na iya Jane, bisan pigado ang Christmas ya padayon. Padayon gyapon. Terry Simpron Yong, good morning man. Sakay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, may agaman sa imo ma'am. Sakay Hailey Walter, good morning sa imo. Evangeline Noblesa, kay Maria Luz Librado. Good morning ka na sa amiga niya kay Melba Falca Santos. Sir Lawig, gili ko no. Lawig ang off-air. Sa siling? Ang malid. Wag yun kuhan sige lang, okay. Priscilla Alvarez Tropeo, good morning ka na sa people of Meadows Camelot. Sa ibang niya lugar ni Action Boy, no? Kay do Base subdivision man balaw?
ambot lang. Kaya may Camelot man da sa may Fortune ayun, no? Sige. Yung Camelot, minibla nga mo na ang kuan, amo na ang kingdom ni King Arthur. Ate Goroy. Sun Knights of the Round Table bala? Ang Camelot, amo nang ilang lugar. Amo nang England sumong, I think. Okay. Sige, abe. Basi plagpat mo lang ng akon, pero basi malagpatan bla. Correct. Sige, si Cory Vidaha. Good morning sa mo, Cory. Ging Arroyo, may agaman. Jerilyn, oy, akon isa pagit ko friend, ari things sa Saudi Arabia ni sa mo, no? Okay. Sige. Si Aksyon Boy, si Noel Valdez Toledo, dra sa may barangay Kabug. Pamati siya. Lenny Precioso Bugten. Kung sa ibang siya kayong lugar, Bugten. Bugten. So ara siya sa Norway, so Bugten. Sige. Facebook lang kami yan. I burn out kita ya. Gawin, abot lang. About out yan? Sa transmitter? Radio. Burn out kita. Okay. Di lang kami ano sa Facebook eh, no? So, di na lang kami ano sa Facebook. Good morning mga ka-aksyon. Facebook lang tanay ha. Kay burnout kami to gali sa may ammonia transmitter. Sige. Kaya Ate Ann Regine Kabalatungan dra sa may Himamaylan Aksyon Boy. Good morning Ate Regine. How are you? May lang pagpamati dra regards lang sa imo nga mga babies. Mga babies, may kapid ni siya Aksyon Boy. Super cute. Siya ang may kapid o may bata siya ang kapid? May bata siya ang kapid. Habi ko. Kaya mo na may kapid siya mo. Sa yung mga babies, so may kapid siya ang bata. Kay John Aguion, good morning. Efraim Aruz, good morning man. Sa iya wife ko no nga si Sally, Aksyon Boy, good morning. Ay galo, di ka tong tsura, Aksyon Boy. Basta ay mo lang yan epekto man. Ay gali ka, ako internet lang guro ay. Kay Remia Garcia, may agaman, nagadula-dula ko nung atong signal on air. Sige lang. Ephraim Arus, okay na. Sang Sally Litson Manok sa Sumag. Ay, oo, nabit na double Aksyon Boy. Kabakal ko da in fairness. Nakabakal ko da. Sa Sumag? Oo, sa may Sumag okay. Sally Litson Manok. Oo, saboroso in fairness. Gali ka. Sa di na sa dalan? Kilidalan lang? Sa kilidalan lang na siya, Aksyon Boy. I think before Jollibee. Dos stall lang siya, dos stall. Yes, testingan ko dabi. Testing Aksyon Boy para mabalaan. Sino kanilang text aton? Si Ephraim Arus. Sila kanilang tag-iya Aksyon Boy. Kay wife niya si Sally. Oo. Perfect. Malaki hindi ang wife ang manok. Joke lang na yan. Ito ka Aksyon Boy sa imo joke sa buong Aksyon Boy. Ito hindi amo. Kay sino to gane? Kay Veronica Echauz, good morning. JM Balboa, good morning ma. Ronald Ratcho, mayong aga. Sige na. Sige na. Standby na sa mga balita nasyonal. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Gina-discourage sang DOH ang pag-usar sang torotot sa pag-abi-abi sang Pasko sa kagbagong tuig para malikawan ang posibleng paglaptas ng COVID-19 kay ibang pangasakit. Nagpanugyan si Health Secretary Francisco Duque III sa isa ka video message nga mag-usar sang alternatibo sa palubok kaangay sang drums kag busina. Sulod kay DOH Undersecretary Mierna Kabutahe, ang torotot ang posibleng magresulta sa pagsaylo sang laway. Duga pa ni Kabutahe nga ang pag-usar sang pito kag torotot ang ginadilian sa karon kag dapat naka-mask sa gihapon kag nagasunod sa social distancing. Ang Christmas campaign sang DOH ang gintawag nga tuloy ang Paskong Pinoy. Nagapabilin nga delikado ang cannabis o marijuana sa idalom sa lagisang Pilipinas. Inisuno kay Dangerous Drugs Board o DDB Chairman Catalino Coy matapos naging kakas sa United Nations sa category nga narcotic drug ang marijuana para tugutan ang mas mahapos nga medical research. Sa isa ka joint statement ginpahayag sa DDB kag PDEA nga sa idalom sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang cultivation, possession, use, sale, administration, dispensation, delivery, distribution kag transportation sang marijuana ang nagapabilin nga illegal. Ipatuman sa gihapon sang PDEA kay ban pa nga uniform personnel ang iningalagi. Nasad sa statement nga gina-regulate ini sa gihapon bangod ini ang highly addictive. Suno sa mga ahensya ang pagkakas sa idalom sang Schedule 4 of Convention ang nagabot silingon nga ginakilala sa UN nga ang cannabis ang posible may potential therapeutic o kon medical value. Ginaresto naman sa makatapos ng National Bureau of Investigation ang 7 ka mga persona bangod gilegar nga nagabaligya sa government medicine nga ginahatag sa mga pasyente nga napaidalom sa medical assistance for indigent patients. Ginkilala ni NBI Officer in Charge Eric Distor ang mga kanadakpan nga mosantay Alisa Macalambos, Jen Tumungbanwa, Clarita Selga, Maria Fe Kimno, Emilda Bestomante, Norhata Batua kag Verinia de la Cruz. Naibaluan ang padala sa sulat ang National Kidney and Transplant Institute para maimbestigahan ang unauthorized selling sa mga bulong nga dapat libre ginapanghatag sa mga pasyente. Gilayang gimanduan ni Distor ang NBI Special Task Force para magpatigayon sang investigasyon. Gendakop sang otoridad ang isa ka Pinay nga journalist sa balay sa siyudad sang Mandaluyong kapon sang aga Huwebes. Sunod sa National Union of Journalists of the Philippines kon NUJP, naibaloan sa kaupdanan ni Lady Ann Salem nga may yara sang raid sa iya nga balay takang Huwebes sang aga. Si Salem ang gindala sa pasilidad sang CIDG. Si Salem ang editor sang Manila Today kag Communications Officer sa International Association of Women in Radio and Television. Ginakondenar sang NUJP ang pag-aresto kay Salem kag nagpanawagan nga hilwayon ini. Wala pa sa karon sang statement nga ginpagwa ang PNP angot sini. Nadugangan naman sang 1,383 kabago nga COVID-19 cases ang Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 445,540 ka total confirmed cases. Sa ginpagwa nga datos ng DOH, ang Quezon City ang may pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 83, Laguna 75, Manila City 68, kag Bulacan 65 kag Davao City 61. Sunod sa DOH may 133 ka bago nga nag-ayo sa masakit. Kung nagsaka na sa 409,058 ang total recoveries. Na-record man sa ahensya ang 24 ka bago nga napatay kaya nagdangatan sa 8,701 ang death toll. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagpanugyan ang palasyo sang Malacañang sa mga nagatrabaho sa industriya sang palupok nga magsaylo na sa iban nga trabaho kag magpangita sa iban nga palangabuyan. Inisuro kay Presidential Spokesman Harry Roque bangod porsigido si Presidente Rodrigo Duterte nga dumilian ang pag-usas sang palupok sa Pilipinas. Suro kay Roque may pandam nga ginpagwa ang presidente para iban ang palupok.
Sa karon mayara sang konsiderasyon ng presidente sa mga naghihimo sang palupok kag sa masulod nga tuig mayara na sang absolute firecracker ban. Ginpathag ni Roque nga kuntani tinalikdan pa nga tuig ipatuman ang amo nga ban pero ini ang ginpalawig sang presidente tubtob sa karon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Good morning, anay dira kay Sis Viola Baloyo Eras, kag kay Glenwill Florete. Standby na kita mga aksyon sa Aksyon Report, second portion. Naman ko po ninyo sa Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!